northern kag western portion sang Benguet. Kag lakip man sa signal number 1 ang Ilocos Norte, Ilocos Sur kag La Union. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangon sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagatnan na sidlangan. Nabagatnan ang nabatyagan sa isla sang Negros. Ang adlaw nagbutnak las 5:38 kaina, magatunod naman las 6:02 karon sa gabi. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This new sponsorship is... This is My Life. Aga sa aton nga mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share kita sa aton nga FB Live, okay? Kag standby man karon sa aton pag-announce. May anytime sa mga programa naton diri ang announcement sa aton nga winners for today. Sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo, no? So, bantayin nyo na karon mga ka-aksyon na anywhere sa aton nga mga programa, karon i-announce naton ang aton sininga winners. Kaang nalawagan kahapon, kadto na kamo dire, kung nalawagan na kamo kahapon, kadto kamo dire, magpatiog sa ruleta, ang get a chance to win cash, gift certificates, appliances, cellphone, kag bugas. Isa ka pasong iya nga bugas, no? Aton diri nga pamremyo sa inyo. Kay amigo ko Torco Jongko, good morning dira sa imo, mga aga. Kay Jocelyn Song Comedia, no? Good morning ihada. Ana Sinoro is still with us. Kay Melvin Piñafiel. Good morning man. Kay May Gangoso, God bless nun sa imo. Kagawad Melchor Baroka Rombines, dira sa may banwa sang Hinubaan. Oy, mga taga Hinubaan dira, maayong aga dira sa inyo. Kag sa Alagad Radio, good morning man. No? Sa mga taga La Castellana, maayong aga dira, Mayor May Nicor, Mangilimutan, good morning dira sa imo, Mayor. Kag sakay Leo Talaban dira sa Barangay Manghanoy sa may banwa sang La Castellana. Sa tanan nga taga La Castellana, nga monitor sa aton, sa taga Moises Padilla, good morning man. Dira sa Isabela, maayong aga sa akong amigo dira. Kay ABC President Ed Pregua, good morning si Modra Cap, and have a blessed day, no? Sa kay Homa Lumena, maayong aga man, dira sa may Gardenville Subdivision. Of course, kay Ma'am Luisa Luing Melos, nga naga-monitor sa Gyapon. Kag kay amigo naton Melchor Melos, Chaindring da, maayong aga sa imo Chaindring, no? Si Chaindring, guro ka ma-monitor gini adlaw-adlaw, kay medyo pulo pahuway na lang si Chaindring, kay kuha na mo, hayahay na ang life mo, kay kabataan, tapos na bla, kag may mga trabaho na, pero sang chimpuso natin, pero timan baka-baka, no? Pero si hayahay na yung pangabuhi, ni Chaindring, no? Maayong aga na sa imo Chaindring, no? Kay Jose Hirson Lapinig Junio, good morning man sa imo, no? Sa may, sige. Kag sa aton dira nga mga ka-aksyon, sa mga baybayon dira, nagabantay dira sang isda sa mga komisyonan kag pantingan da, good morning sa inyo, no? Standby na sa aton mga balita lokal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse BHD. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sang nagapanguna naton nga mga balita lokal. Hintala na sa October 6, 2013 ang filing sang Certificate of Candidacy para sa barangay kag Sangguniang Kabataan Elections nga natala na pakiwaton sa Disyembre 5. Sunod kay Bacolod Comelec Election Officer Attorney Katrina Kanya, padayon sa gyapon na ila trabaho kapag sunod sa calendar of activities bangod sa committee level pa lang man napasar ang pagpaisol sila. Dugang pa kinahanglan sa gyapon nila himuon ang
mga aktibidad agud ko madayon hindi na magsala-sala kag hindi mangin rason nga hindi madayon ang eleksyon. Sa karon may aras ang 330,624 ka mga voters nga nakaparehistro para sa barangay kag SK elections. Natala na nga magasapol ang mga city kag municipal health officers ang Negros Occidental sa mabot nga Huwebes, Agosto 25, may kaangtanan sa monkeypox virus. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ginaprepara naman ang health advisory nga pagapirmahan ni Governor Bong Lacson base sa memorandum sang Department of Health o DOH kag ipaybalo sa kada banwa kag syudad. Magapagawa man ang gobyerno provincial sa mapagsulundan kung paano ipaydalom sa isolation ang mga positibo sa monkeypox samtang ginaasikaso ang plano kung sa diin nga district hospital pwedeng ma-admit ang pasyente. Dugang pa ni Tumimbang may manubo lamang nga mortality rate ang monkeypox apan kinahanglan nga mapreparahan bangon may posibilidad nga ini ang mangin isa ka severe disease. Nagligad nga Lunes ang ginanunsyo sang DOH ay kaapat ka kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Ang pasyente nag-edad sang 25 anyos kag Filipino national nga wala sang documented travel history sa pungsod nga may confirmed cases sang monkeypox. Well, right now, we will be siguro preparing advisory nga permahan niya with regards to that. Ang advisory will focus more sa adaptation sang department memorandum, sang Department of Health with regards to monkeypox. So, i-reiterate na naman sa LGUs. Then siguro right now we will be establishing some advisory man as to how to isolate monkeypox sa level sa atong LGUs. Kabahin sa pagpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginapabalik sang DSWD ang educational aid nga ginhatag sang mga kabataan nga 4-piece beneficiaries. Sa interview sa Action Hotline, ginpahin ng Provincial Social Welfare and Development Office Head Merly Garcia nga sa maabot nga Sabado, Agosto 27. Uko na ikaduha nga payouts ang assistance to individuals in crisis situations ang DSWD pag-aakomodahon lamang ang mga kabataan nga may QR code kag nakasecure sang slot pagi sa pag-apply sa link nga ila ginhatag. Sunod kay Garcia, bisan na napakadamo sa estudyante sa pamilya, 3 lang sa kada pamilya ang mahimo maka-avail sa nasambit nga assistance. Duwa pa ni Garcia, kung nagasto na ang kwarta, may record man ang regional office ng DSWD, kag amat-amaton lamang ini nga ibuhin sa ginhatag sa ilang 4-piece assistance. Nagpanugya naman si Garcia sa mga kabataan nga may mga confirmation lamang o QR code ang pag-aakomodahon sa ikaduha nga payout. Ang mga 4-piece beneficiaries are no longer qualified to avail this program, this assistance. O hindi na sila pwede. Those nga 4-piece nga nakabaton sang Saturday, they are required to pay back if and if found out nga naka-avail sila last Saturday. Nagpatigayo ng Provincial Health Office ang dengue deaths review sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, tuyo siniagod may baluan kung dengue hemorrhagic fever gid man ang ginkamatsan sa mga pasyente nga naka-record sa ilang datos. Sa tion nga ma-validate kaya hindi dengue ang ginkamatsan sa pasyente, pagkakason sa PHO ang ngalan sini sa listahan. Sa datos sa ginpresentar ni Tumimbang nga may pet sa Agosto 13, 2022, naglabot sa 22 ang mga nagkalamatay sa dengue sa Negros Occidental, subong at 2022 samtang 3,574 naman ang kabilugan niya kaso. Ini ang mas mataas ang 131.1% ikumparar sa 316 lamang nga kaso nagligad niya 2021 sa amuman niya period. Ginklaro ni Tumimbang nga bisan pa nga nagsaka ang kaso sang dengue, wala din naglabot sa alert level kag epidemic threshold. Samtang ginpahag naman ni Bitaw Head Major Junji Liba nga nagapabilin nga manageable ang trapiko sa siyudad sa Bacolod sa piyak nga nagbukas ng klase. Sa Interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahag ni Liba nga hindi malipod nga nagadamo ng salakyan apang nagapabilin nga manageable tungod may mga traffic enforcers nga ginpahamtang agud mapasiguro nga maayo ang dalagan sang trapiko. Suno pa kay Liba, hindi malikawan nga may mga mayor nga dalan nga nag-eksperyensya sa mabugat nga dalagan sa trapiko, labi na kung may ginakayo. Sa mga eskwelahan, ginpahing ni Liba nga nagapahamtang sa 2-7 ka traffic enforcers, agod nga masiguro ang matawhay nga dalagan sang trapiko. The fact nga nagaramo ang aton nga mga salakyan sa dalanon, pero
I can say na halin sa starting kahapon do manageable man lang aton dalan. Okay. Except sa isa ka situation ta nga medyo ang diri sa Aranita which normally daw bisan adlaw-adlaw ga traffic na da because ang aton nga mga road construction. Ang kabahin sa papayag ni Major Junji Liba. Wala pa nakabaton sa komunikasyon si WISAM Operator Frank Carbon angot sa plano sa administrasyon ni Mayor Albe Benitez nga magapangabay sang duga nga unit nga magbiyahe samtang nagahilapit kag sa panahon mismo sa Mascara Festival sa bulan sa Oktubre. Sino kay Carbon sa ilang nga bahin hindi pa may baluan kung magadamo ang pasahero sa bulan sa Oktubre. Apang sunod sa iya hindi man imposible bangod duha ka tuig wala nakapatigayon sa festival rason nga yara ang excitement sang pumuloyo. Dugang pa kinahanglan Manila i-assess kung magadugang sila sa unit bangod sa posibilidad nga kapierdihan tungod sa mahal nga krudo. Plano nila na, no? Ilan na plano sa syudad. Ilan taon na muna kung ang plano nila, ang Mascara will bring in passengers from the Panay side. Kabahin sa pagpahayag ni WISAM Operator Frank Carbon. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginaprubahan sa House Committee on Higher Education ang Technical Education, ang House Bill 10284 o ng State Universities and Colleges Mental Health Services Act. Suno kay Congressman Greg Gasataya, ang nasambit nga hagna nga iyagin author, ang ginaprubahan sa itong Agosto 16. Dugang pa iya inigin refile bangod wala natapos sang Senado. Palayag ni Gasataya, bago na aprubahan na, iga-endorso ini sa plenaryo. Tuyo sang hagna nga makapatukod sang Mental Health Services Office sa tanan nga mga SUCs, labi na nga maramo sa mga kabataan nga nagabatsyag sang pressure dalaman sang pandemya kay nagahimo sa mapamagi nga makasakit sang ila kaugalingon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Anay Agriculture Undersecretary Leocaldo Sebastian ginpeng hiwala nga may nagpilit sa iya magpirma sa Sugar Order number 4. Samtang 40,000 pa ka mga classrooms ginakinahanglan sa Pilipinas suno sa DepEd. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Selling ni James. Sakay Joe Fritz Francisco, morning dira sa Tuboso. Tamyaw niya lang pamilya Francisco, busabog ang Tuboso. Ari na si Rochelle Evangelista, morning sa imo. Kay Inday Blaza, kagay oy ihada ko Angelica Torres Apawan, morning dira. Nakailis na si Angela. Mas school na ni si Angela eh. Maskwela na siya. Wow. Guro first year college. Si grade 1 pa lang niya. First year college. Nga alam mo, ihada mo. First year college. Hindi ko na ihada si Angela. Ang Iloy sini mong ihada. Ang Iloy mong ihada Gani ko. si Angelica. Angelica, si Angela mo nang bata. Mapuna na ya. Mo na siya to. Ano ni siya man? Grade 1 lang guro ay. Dennis Nuestro, morning man. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota, morning dira sa inyo. Remia Garcia, good morning man. Si may migo na to Juan Bol Gallo, kag si Babadam Alma Alvarez Gallo. Ay, good morning. May message sa ako nga, see you soon, migo. Basi mapuli, guro. Ti mapuli sila, guro. Mapuli, guro. Sana all. Ti mapod ka mag-welcome sa ila. Ay, may welcome committee. May welcome committee. Ikaw ma-head. Ikaw gani ako ni chairman. Ako lang mamabas. Pwede, gin-action boy. Basta wala lang tasang trabaho. Wala ta sa obligasyon diri sa estasyon. Pwede, gin-action boy. Ma-welcome naton sila sa airport. Do mga Arab lang gasugat bala sa imo sa airport, lang magbakasyon kabla sa isa ka hotel. Nga may gasugat na welcome to ay sana all. Ano kasi panawag sila gani man nang service bala nga sa hotel bla. Bot na sila. Ray Flores Barrioga, morning man dira sa imo. Sige, action doors. Sige, good morning man kay natamyaw mo na si Action Boy, si Sir Dennis Nuestro. Oo, tapos na. Si Emily ka na. Saan mo baklan sa pizza yun man? Di kay sirado mas lasang Lunes. Di mo kasa ni sa subong kay Merkulis na. Baklan mo karon ha? Ikaw ano bakal kay katultol ka dayon to ya. Ay, may ubra tas talaw na po. Ikaw bala mapuli ka na after sini. Wala pwede delivery out. Amo tao, ikaw balok may delivery sila. Ay gusto ko na gito i-try ang ilang honey na bala nga dip bala. Honey dip. Spicy honey na ko namang. Ano kaya na sabor? Di nakakuan ka na sang honey kag lemon. Wala. Kay wala ko lemon, honey lang to atong ito. Siling ko gid. Kay kasakit masatutulan kung kalamundi. Sige lang, kayo mabakala ko karon. Dili ka na kay Emily din ako. Emily Morden, good morning sa imo. Tia Kimeriman, good morning. Imbong Jocampo, kagawad, morning sa imo. Kag kay tamyo na lang si Cap Vito, kag kagawad Taba Peliejo. Sige, good morning nandra sa inyo. Si Neda Paslon, good morning Neda. Kay Jose Gerson Lepinig Junio, good morning dra sa inyo sa may LLP Building Office. Anong LLP no? Sige lang. Neresa Gonzalez, good morning. Action Boy sa diin nga mga lugar ang apektado ni Florita. Bagyo Florita. Ato sa Luzon Oo, Luzon. So, Rochelle Evangelista, good morning man sa parente niya kuno sa Guimaras, labi na Suklaran. Evangelista kag Velches, Quezon.
and Family. Quezon family. Good morning dira sa inyo. Sa inyo dira sa Guimaras. Ay mo mga parente sa Guimaras no, di ba mo ka parente? Yes, of course. Sa Nueva Valencia, Guimaras, good morning dira sa akon mga pariente. Family ko dira. Sa mga ka barangay da mo, no? Oh, isa gid di linya na sila do bilog nga Nueva Valencia do matsago do pamilya na da namon tanan. Kita mo, hindi ko magulo busar kay Action Doro. Hindi Ito ka sa gid Guimaras. mag-joke action boy. Isa ka banwa. Abanwa ba lang pamilya da. Linya yung mga linya sa makanto ito sa punta-punta. Ato pa to sila tita mo. Kapag ito yan. Daso naman din. Nakalayo na sila. Kung ako magkanto, ito nga lakatanin sa mga parente mo. Oh. Di isa gali ka banwa. Isa, gidya ka linya, gidya action boy, ang laba-laba. Gidya. So, bisan din ka tayo magkaon, action boy. Oh, libre. Pwede. Bisan din ka- Pagkalabanan, to sila action boy. Mga seaman. Mo na ito mga okay. parente, na na mo mga pamilya. Saan pagkanto mo to? Wala kong padalan sa mga parente mo, paho? Mera, pero ikaw yata. Ay, sorry. Shoutout. Hindi to ting paho that time. Ako na siling ko nga ang nadala to namon. Carton, lang ba lang nga do ka. Ano lang nila bala. Gift na daw mga pasalubong. Oo, kaya I think kami to nagkadto man. Nalipat ko sa pero hindi to ting paho. Basi mga Nobyembre, o Disyembre. Oo, tigkalalag. Okay. Danny Alcoreza, morning sa imo dir amigo Danny. Dan, sa Department of Labor and Employment. Muna isang provincial chairman ba isang kuan? Isang carriage bala? Sige. Wenskili Morales, good morning man. May delivery, kung may libre pa sa inyo nga duwa. Ay, ala. Lucy Luzuriaga Ponce, good morning. Standby sa mga balita national. Daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong... Sa detalye na sa ating nagapanguna ng mga balita nasyonal, ginpanghiwala ni Anay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian nga mayara sa nagpilit sa iya sa pagpirma sa kontrobersyal nga order nga nagatugot sa importasyon sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay. Sa Blue Ribbon Committee hearing, ginpaako sa Nanday Senate President Juan Miguel Zubire kag Senator Rafi Tulfo. Si Sebastian angot sa kung sino nagpilit sa iya nga magpirma sa Sugar Order No. 4 nga una ginbasura ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Depensa ni Sebastian, ginpermahan sila ang order bilang may otoridad diri kag base sa memorandum ang gin-issue ni Executive Secretary Vic Rodriguez. Ginpayag sang Sugar Regulatory Administration kan SRA nga ang Pilipinas mahimoy alokar ang tanan nga produksyon sang kalamay sa masunod nga tuig nga cropping para sa local use. Sunod kay SRA Acting Administrator David Alba, nag-convene ang Sugar Board kaupod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ginmando nga mag-come up sa Sugar Order Number 1 may angot sa sugar allocation. Ang Sugar Board among governing bodies ang SRA nga ang chairman amo si Presidente Marcos nga nagpungko bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Ginpahayag naman sang Department of Education nga may kulang pa nga 40,000 ka classroom sa bilog nga pungsod. So kay DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, ang kulang nga 40,000 ang dumuuna sa nakaligad nga nagakinanglan sang 91,000 ka classrooms base man sa report ni Education Undersecretary Epimaco Densing III sa naligad nga Biyernes. Duha pa ni Poa tungod sa mga estratehiya sa madamo nga eskwelahan napanubo ang shortage sa classrooms. Sa namaluan ang kakulang sa classrooms amo ang isa sa mga hangkat nga pangatubang sang madamo nga eskwelahan sa pagbalik sang face-to-face classes umpisa sa tung Lunes nga adlaw. Target naman sa nga Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga ipaagi online ang pagpanagtag sa educational assistance sa benepisyaryo nga mga estudyante. Sino kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, ang concentration subong sa ahensya among magpanagtag sa maayo kag matawhay ang educational assistance sa kada banwa kag syudad sa nabilin nga 5 ka Sabado. Dugang pa ni Tulfo nga tutukan sa ahensya ang online registration agon mapadali kag mapahapos ang distribution kag kun matapos na pwede na makaakomodar sang mga walk-ins. Nagsentro naman sa mga prioridad nga proyekto sa labor kag migrant workers ang cabinet meeting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang kahapon nga adlaw Martes. Sa Facebook post, ginpahayag sang Office of the President nga iduso sang Department of Migrant Workers ang One Repatriation Command Center, Overseas Filipino Workers Mobile Application kag National Reintegration Program. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nagpresentara maynis ang ila plano angot sa repatriation, digitalization kag negotiations, ang bilateral labor agreements, programa para sa makabataan sang OFW, reintegration sang OFWs, scholarship kag protection and health. Ginmandoan ni Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga local government units kung LGUs nga magpatigayon sa mga nagakaigo o kung mga measures batog sa pagpalapta o kung paglapta sa monkeypox sa pungsod. Suno kay DILG Secretary Benhur Abalos, kinahanglan magpreparar ang LGU sa posibleng nga monkeypox cases bisan pa nga mga health authorities na nagapadayon sa pagmonitor sa pagpakadto pakari sa mga pasahero. Dugang pa ni Abalos nga ang mga health offices and response team sa LGU magapatuman sa mga pagsulundan sa Department of Health para sa surveillance, screening, management kag infection control sang monkeypox. Nibaluan nga mayara na subong 4 ka kaso sa monkeypox sa Pilipinas base man sa records sang Department of Health. 4 ka mga bangkay ang nasapuan sa sulod sa isa ka salakyan sa nabukid nga bahin sang Rodriguez Rizal sa tung Lunes sang aga Agosto 22. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Marcelino Pipo, ang hepe sang Rodriguez PNP, isa ka residente nagpalambot sa ila sa impormasyon nga may nakitaan nga mabangkay sang tao sa sulod sa salakyan sa barangay Makabud las 5 sang aga. Nagduda ang residente bangod hindi nila kilala ang salakyan. Rason nga pila ka oras pa nga wala nila ini makahalin na dili nakitaan ang 4 ka lawas sang tao nga wala na nagahulag. 2 ka babae kag 2 ka lalaki ang sakay sini. Gilayon man nga nagtawag ang sangsoko ang PNP kag ine na kumpirma nga 4 ang sakay sa salakyan. May mga igo sang bala sa lawas ang mga biktima kalabanan sa ulo. Apang wala sang marka sang dugo sa salakyan, rason nga posible hindi ini sa salakyan gintiro. Pagbanta sang PNP, nag-edad 60 anyos ang isa sa mga biktima nga lalaki. Yara naman sa edad 50 anyos ang isa sa ila, samtang ang duwang nabilin ang yara sa pangidaron nga 30 anyos. May nakuha pa nga 4 ka mga ginadudahan shabu sa sulod sa salakyan. Samtang may isa na ka nagpakilala nga himata sang isa sa mga biktima, kag ginakuha na sang panaysayon sang mga otoridad. Nakilala na sa Rizal Police Provincial Office kon RPPO ang 2 sa 4 ka bangkay nga nakitaan sa sulod sa isa ka abandonado nga salakyan sa barangay Makabud, Rodriguez, Rizal. Sunod kay RPPO Public Information Officer Lieutenant Marisol Taktakin, nakilala ang duha nga Sunday Robert Ryan Amarillo, 40 anyos kag Carl Pabalan, 51 anyos, tanan tumandok sa probinsya sa Quezon. Sa karon ginahibalo pang identity sang 2 ka babayi nga ila kaupod. Padayon man ang investigasyon kung ano ang rason kag kung nasaan sino ang mga sospetsado.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32 ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon... O sige, morning na dira, no? Sa mga kapihan dira, sa nagapangape, maayong aga dira sa inyo. Mga kapihan nga mga suki, tada. Kapihan ni Chona, kapihan ni Lani, kapihan ni Gani, kapihan ni, kapihan sa, ano pa gid? DK kapihan. sa aksyon. Kapihan sa aksyon. Muna. Muna sa... Kung Domingo na, ya? Ang Domingo. Ti ano na ning maka-aksyon to? Do, wala sila. May delivery, hindi lang talasang libre. Kay, syempre, negosyo. Mabayad lang kami Sir Dennis Nestro. Pilang delivery fee diri sa Action Radio, sir? Kay matistingan ng imo nga pets. Pets! Kala, indoors. Pizza. Ano ko blay, pakita ko blay si mo kay... Anong mga sizes na? Ambot ako anong sizes wala ko lang na kay wala syempre wala ko kakao ikuha nga tani no padala kan din is bala sang ano ganito ng picture bala with the corresponding price. Yes, padali kami tabi sir sang picture with the price list. Price list kung mga large corresponding price list. Yung price list na lang. Kung gagawin ba sa mga corresponding price. Di ba galing, di ba? Picture sa amo ni. Ilang i-presyo mo na sa corresponding price na siya. Ano na siyang, dining Nara Rockwell man. Nara Rockwell? Oo, kaya may atumat siya gali, Meron siya sa CL Montelibano Avenue sa Greensville 1. Meron man siya sa Nara Rockwell. Dinang Nara Rockwell. Hindi ko kakuan kayo balang kung Rockwell. 11 a.m. to 5:30 p.m. per Friday to Sunday lang siya yan. Siya din. Ang Nara Rockwell. Ang sa CL Montelibano sa Greensville 1, 11 a.m. to 7 p.m. Tuesday to Saturday. Tapos 1 p.m. to 7 p.m. sa Sunday. Kabudlay mo na Porting schedule, no? Amo to ganito to kasi rado. No timingan. Timingan gid si Doral. Ari okay to ka namit gid siya yo. Di ba? Kuan siya nang damol sang iyang wala ko kabalo kay wala ko ka kay ka try. Ang iyang crust. Tawan ta lang. Sige lang. Kay do ang balon talaga ako matilawan ko na. Sige. Okay lang? Cheesy siya. Chessy. Chessy siya. Chessy. Di ako maluwan. Sige lang, ma-order kita ni. Kaya ikaw na bahala. Ang Rockwell Bacolod Action Boy, di ba?
Ay, okay. Sa may Hindi, sa ano? Mandalagan? Sa may, Mandalagan. Doon may ano siya dito, Action Boy. May space. Doon mo lang liblaw. Doon ka, anong tawag sila? Kiosk? Ay, pwede. Okay. Sige. Daso na, i-ano tayo na da. Ipangitaab la. Pangitaon ka, gid. Naglibog ulo ko sa atong. Nawag sa may... Doka, ang ilan naman nga, pasta nga, for sure, kablo ko, love mong pasta. Ay, okay. Manami, sa nga tsura. Beautiful. Kasi ang presyo nami man, hindi man. Tibalaan ta lang na. Mapasente ka isang price list para kabulot ako na-orderon ta. Okay. Sige. Sige. Okay, sa iban pa naton dira nga why na sa may nagasulod yung comments mo. Nakulunta na comment diri. Nagakapoy na sila guro mag-comment. May isa din aton nga kuan mo, aton nga FB lang gisa mo. Ay, ari gali Action Boy, nakita ko na ang presyo from May 1, 2022 ni wala man guro nagbago. Affordable man Action Boy. Pang-eleksyon nga presyo. Ay, hindi. Pang-eleksyon pag Sabad. Ariyo, affordable man siya Action Boy. Baklan ta kay scenes affordable. Ako lang mabakal si mo. Kaya nauya mo ko bala nga. Ikaw daw mo ka pa lambal. Ang gamay lang bala nga mga ang gamay lang nga pasta. Gusto mo? Hindi mo gid pagpatamaan. Sige. Urdiran. Gamay para makwanta lang bala, matilawan ta lang bala. Kaya kung manamian ko, baklan ta kadako. Ay, amara mayo da. Sige. Ma-message ta karon sa iya. Ano ka oras mo puli ka din subong di pa? Depende sa sitwasyon. Ay, umunda. Depende kung ang chismis mo, mayo ang lakat sa chismis mo sa bungaga. Yung pagpuli na Action Boy, maka-action, depende rin sa chismis sa bungaga din sa stasyon mo. Kung dumayo ang lakat sa chismis niya, maudtuhan na sa... Ay, kala. Depende sa lakat sa sitwasyon na yan. Depende. Kung may mga pressing matters that would... ma-alert na siya dayo. May mga pressing matters that would come out, mga bla. O hindi ganun, may mga sitwasyon nga hindi ta mapaiway. Di ba? May Coffee Maxim lang kag Food Panda. Food Panda Food Panda. May Food Panda na sila. Sige. Lantawon ta ni sa Food Panda. So wala kaliwat ang presyo. Wala ko nagabago ang presyo mo lang gyapon. Ate, very good. Doon sa bagay, kung si Action Doro, magliwat ng presyo, kiber mo na siya mo. Ala kala. Hindi siya Action Boy. Stand by na sa atong dugang nga mga balita. This is my life. This is my Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, na 7:40. Kag sa detalya balita international, ginpamatmatan nga mapreso sa nga 12 katuig si anay Malaysian Prime Minister Najib Razak. Kini kasunod sang pagbasura sang Korte Suprema sang Malaysia sa apelar sini sa kaso sang korupsyon. Sa tung Hulyo 2020, nabulgar ini bangod sa pagkimbulbado sa One Malaysia Development Berhad o kon 1MDB. Wala man ginbaton sang korte ang hingyo sini nga atrasar ang iya nga sentensya. Napamatud-an sang korte sa tung tuig 2020 nga guilty si Najib sa 7 counts sa diin gindeposito sini sa kaugalingon niya account ang naglabot sa 9.4 milyones dolyares nga pondo sa state-owned fund. Sa negosyo naman, nagsugod na nga magbaligya sang 70 pesos kada litro sang puti nga kalamay ang pila kadalagko nga mga supermarket sa chain sa Robinson Supermarket. Nagarangkada na ang baligyaanay sa 70 pesos kada kilo sang refined sugar. Apang 1 kilo lang ang pwede baklon sa kada customer. Bangod limitado lang supply nga ipalapta sa nagalilain nga sanga sang Robinson sa Luzon. Nagabaligya naman ang SM Supermarkets kag SM Hypermarkets sang 70 pesos kada kilo nga premium wash sugar nga bonus brand. Magabaligya man ang Pure Gold sang 70 pesos nga washed sugar sa mga masunod nga adlaw. Una na ginanunsyo sang Malacanang sa itong Biyernes nga nagpasugot ng 3 ka supermarket chain nga panubuon ang presyo sang kalamay halin sa masobra 1 ka pesos. Apang nagreklamo naman ang Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated
isa ka grupo sang magagmay nga supermarkets bagod wala sila gin paentra sa programa. Diskarte naman sa pila ka sari-sari stores ang pagbaligya sang pisos sa kada kutsarita sang kalamay. Samtang apat ka planta sang Coca-Cola sa bilog nga pungsod ang temporaryo nga nagsira bangod sa kakulang sang supply sang kalamay. Kalakip diri ang planta sa Naga City, Davao City, Zamboanga kag Imos, Cavite. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 20 centimos. O kag ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 14 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginkadlawan lamang sa aktres nga si Kylie Padilla ang nagwa nga issue nga may relasyon sila sa aktor nga si Gerald Anderson. Ini matapos ang pag-upod sing duha sa Switzerland bangod sa ginahimo nga pelikula, naglapta ang balita nga nagayuhay sila sang aktor. Hindi na kuntani sinipatulan ang issue apan naghingyo na lamang ini sa iya nga handler nga maghatag sing klaro o konsang pagklaro para matapos na ang sunod sa iya fake news. Dugang pa sini nga nakafocus siya sa iya nga career bisan mayara sa nagapabatsyag sa iya. Wala man sinigin patulan ng chismis nga napabusong sa kanay banan sini nga si Alger Abrenica ang actress nga si AJ Raval. Sa balita sa sports, ginpierde sang Gilas Pilipinas Under-18 ang Chinese Taipei sa score nga 84-73 sa group games ang 2022 FIBA Under-18 Asian Championship. Uyat pa sang Chinese Taipei ang abanse sa third quarter sa score nga 63-60. Antes makuha sang Gilas ang abanse sa 66-64 sa pagsulod sang last quarter. Halin sa last quarter na kontrol na sang Gilas Pilipinas Under-18 ang hampang kag wala nagin pa abanse pa ang Chinese Taipei. Nanguna sa pagdaog si Mason Amos nga mayara 28 puntos samtang may 16 puntos si James nakuha kag 8 puntos kag napulo ka rebound si Jared Bahay. Ininay katatlo nga pagdaog sang Gilas Pilipinas Under-18. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Good morning sa imo kag sa aton mga ka-action. Yes, good morning. Yes, happy Wednesday Happy everyone. Wednesday. Kag good morning da kay Evelyn Casis, Jamel Florendo, kay Gerald Hermino, kay Christy Pahayahay Lumayno. Yes, good morning. Christine Menyes Villalobos, may aga man sa imo. Sa na pa da. Kag happy birthday lang sa akon na tita nga si Lizelle Gacho. Happy birthday, Lizelle. Nga sa Japan. Sa Japan, sa Gliya? Yes. Otanjobyo medito. Hang wasiwa. Hang wasiwa. Washing machine na lang yan. Ala, in action boy. Hang wasiwa. Ay, Clive. Basi magpatan niya. Ha? Basi magpatan, mali mo man. Karay. Basi ibla pag-translate sang hang wasiwa, way gitada. Amo na galing. Kasi amo ng translation lao. Hang wasiwa. I don't know. Way ka man ka balo kita, no? Oo. Morning, Dak, sa kay bro ko. May lapon, amo lang na. Hindi lang ilang tapat. Mike Carbiliado, morning dala sa mo, bro. Sige. Kaga, happy birthday, man action boy, kay Sir Toots Jimenez. Birthday niya today. Happy birthday ni Toots mo? Yes, happy birthday. Wow, Toots, te. Ara siya sa New York. Sa New Kita York. ko yung post. Kasabad, atong sa New York. Ato siya sa New York. So, hindi kagit makakaon sa like, kag sa tong, okay. Nerissa Gonzalez, kinatambihan niya lang sa Purok Boulevard. Mag-aga, especially sa kay mamang niya Ruth, kag Papang Pito. Morning dala sa inyo sa Purok Boulevard, sa Barangay 13. Sige. Okay, go. Okay, so sa ato niya balita special, Action Boy, ano ni gani? Ining mga pila ka mga facts na hanungod sa Pilipinas. Regali si Miss Georgia kay napasaga monitor bago na sa kasalot kay daw busy gid si Chay. Sige, okay Miss G, padayon lang sa imo ginaobra para maglambo. Muna. Maglambo. Ang lambo atong pangabuhi. Maglambo atong nga. Muna? Yes. Si James, okay na si James Okay na siya, bisan doon. Bisan nagapanghabol. Si James. Ano naman ko din nilaw. Okay? Song Sugpon, Action Boy. Ario. Next is
ang Pilipinas, Action Boy, ang ika-13 sa most populous country in the world. Katrisi kita? Katrisi, tayo Action Boy. Grabe ba? Abi ko ano Birthday ko, gid ba? Ano mabot sa birthday mo naman? Wala lang. Number 13 mo. So, ika-13. Hindi na mean sa bilog ang kalibutan? Sa bilog ng kalibutan, ika-13 kita. 30 Kay Subong, pila nagaton population? Subong, 111, gro. 11. Million. Diri ganing record, 108 pa eh. Ti Subong, 111. Basi ka-2, inatabla. Hindi so, amo na. Pero anong pinakadamo, Ged? Amerika. Ambot lang kung wala ba kasi China, guro China. Kita mo may ano sila gani, 'di ba? May policy na sila nga one child policy. Oo, dumi mo na. China siguro China. Okay, so next Action Boy, ang Philippine Basketball Association, Black PBA. Oo, founded na siya 1975. Kag ini ang Asia's first basketball league. Professional. Professional basketball league. So, 'di ba, amo na siya. Nag-start na sa Mikaa sa una. Mikaa. So, and then next Action Boy, ang Pilipinas man ang may largest supplier of nurses gid sa bugos nga kalibutan. Galing kay amo lang na ganing hindi sila bala matagan gid Action Boy sang para sa ila gid lang nga sweldo bala nga amo na ibantang ang mga nurses naga-abroad gid kay triple gid ang sweldo. Kita gani ang largest suppliers ng nurses sa ibang pungsod. Amo na gani amo nagambal ni President Marcos to bala nga ginaano ni sila ang iba ang mga nurses nato niya ginapangita gini sang iba yung mga pungsod pero kita caring. Hindi ta sila matatapan. Ay. Ginapangita gid man niya mga kuan niya mga nurses, siya mga the best na mga nurses ng mga Pinaya. Dito ya sa ibang to yung mga nurses yan. Bayan kalan kuan kalan na imo ya. So ang pag-care si imo daw kung sa kuan pa bla kung sa pagkaon, pero doon ka commercialize bila. Hindi bila sa restaurant, doon ka commercialize. Pero ang Pinay nurses or Pinoy nurses, Action Boy, laing gidya toon magtatap, no? With a heart na yan, with a heart. Gidya ang mga nurses nato. Okay? Correct. So, muna. Bisan gani ang pinakauna, Pinay to ganing pinakauna nga naka-inoculate bala sang COVID-19 vaccine sa UK. Correct, Gin-inoculate itong 96 years old nga siyang una nga nag-inject. Si May Carlson, bala mong Carlson, to ka mo nang iyang ngalan. So, in fairness, no? Grabe. May award to siya gani from Queen Elizabeth. Queen Elizabeth. Malakagamala siya rin. Queen Elizabeth, malakagamala. So, next Action Boy. Si Queen Elizabeth, malakagamala. Lain mo na si Elizabeth. Morning da kay Ma'am Elizabeth, malakagamala. So, ang next na Action Boy ay last na gali. Actually, damo pa facts ang Pilipinas. Pero ang Action Boy, diri lang sa Pilipinas, ang may island province, Action Boy, nga mas damo pa ang bulkan sang sa towns. Bulo ka din sa Camiguin Island. Camiguin. Island province sa Action Boy. Ang mga towns dito Action Boy sang Camiguin, 5 lang ya kabilog. 5 lang. Pero ang bulkan dito ya 7 kabilog. Mas damo pang bulkan dito. Dito isa-isa sila tapos sobra pa nga 2. Ang sobra nga 2 pwede ito na guro i-allocate. Isa i-relocate tabi sa may jutay bulkan. I-relocate tabi sa sa Panukoy. Ang si Kap Noble, kang ginalabtan, hindi pinuniguro ng Panukoy yung katagadra si Action Boy. Ano yung Panukoy, nilabtan niya pero niya maparilocate kaya bulkan sa Panukoy. So, English ka natawa isang life. Kaya mga lugar dito Action Boy, ginlista ako, kaya basi mga kanto, kabla sa Camiguin, libuton, basta feeling ko kaya mo sa libuton, 5 ka oras, char. Isa-isa lang ka oras sa kada. Hindi na dako na sa Gimaras, kay Gimaras daw 5 man na kabanwa. Ang Gimaras. Di ako talaga kabalo. Gani kay basi mas dako sila kay ilang bulkan, gani 7 kabilog. So may lugar dito gali Action Boy nga Sagay man. Sagay. Oo, Sagay man Banwa. Basi Sagay nang ilayan, di Sagay. Ayaw mo na. Basi ilayan nang ilapon. Or Sagay. Sagay. Sa mga lugar dito Action Boy, Katarman. Katarman. Ang Katarman gali abi ko sa Samar na yung Katarman. Basi may Katarman man nga Samar may Sagay gani nga diri sa Negros. Hindi ba Katarman, Eastern Samar? Dito yung may Katarman sige, sila. Sige. Okay lang, pwede ka dito. Wala mahimo ko na muna ilagin ngalan. So Katarman, tapos meron man dito Mahinog. Meron man Ginasiliban. Meron man, pero ang ila capital Action Boy, amo nang Mambahaw. Mambahaw. Tapos amo nang isa ka lugar dito,
Ang habal mo, sagay? Sagay or sagay? Sagay. Charot. Pero na, sagay na dagoro. Wala mo kung sagay, kasi wala mo ka... Tapos, ano lang sila Action Boy, may kabilugan lang nga 50 barangays. Sa 5 sa bilog. na So, tagpulo-pulo. Labo, pang barangay sa Bakulod. 61 kabilog. 61, no? At okay lang. Okay lang, ano mo na kaya mo ng ilaya daw, 5 lang ilaya ka banwa. Ano pala yung sa Gimaras no? 5 man ka banwa ang Gimaras mo. Kasabad, may nag-chat. Grabe ko ng mga facts ko, dubuslan ko na si Kuya Kim. Ay, klay. Good morning, Landra sa family Balyado sa Barangay Dulao, Bagos City. Yes, Good morning. dara sa inyo sa taga. Ay, may na-meet makugapon ng mga barangay kagawad bala sa Abonan. Si kagawad Brinkes ay yagali nga mother na nagakuan din arana. Oo, si Kagawad Brinkes dira sa may Abonan. Morning dira sa inyo sa taga Abonan. Nakag-belated happy birthday sa akong friend dira. Hindi nalipat lang ko sa apelyido ni kagawad Jocelyn na Magalona ni sa zona mo. Magaliona. Wala ko balukon pagpamanay kung anong apelyido do nalipat na ko sa apelyido sa bana niya, So happy belated happy birthday kapon. Yes, belated happy birthday. Kay Maui Akol Kanyada, good morning. Kay may TLC kuno ang Pinay nurse na tending loving care. Good morning mga ka-Christian Iskaner. Good morning kuno aras lang tune in sa Purok Durarog, Barangay Mailom. Purok Durarog sa Barangay Mailom. Family Iskaner, good morning dira sa inyo. Kay Ruby Jane de La Paz, good morning man. Watching here from Barangay Singkang Airport, Purok Rosal, Bacolod City. Hi kuno sa pamilya Alcabasa de La Paz kag Antipuesto. Kay Allen Lowe Himotea sa Kaliling Kawayan, mayong agaman sa imon. Kay Antri Pulang Kodra, good morning man. Good morning sa inyo. Mga ka-aksyon ninyo kipapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. May kaupon nyo sa Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.